collective negotiation agreement na pirmahan na. Samtang Mayor Jerry Treñas ginatagan sang honorary rank na Knight Grand Officer sang Knights of Rizal. Napirmahan na sang Iloilo City Government kag sang Resource Employees Association of City Hall ang Collective Negotiation Agreement para sa tuig 2023 tubtob 2025. Ang CNA o kon Collective Negotiation Agreement isa kasahi isang kontrata sa tunga sang pagdumalahan o kon employer kag sang organisasyon sa mga empleyado nga ginakilala sang amo nga pagdumalahan o kon panguluhan. Dili nalakip ang pila ka kondisyones, sweldo, oras sa pagtrabaho, benepisyo kag mga kondisyones sa tunga sang empleyado kag sang pagdumalahan nga ginanegosyar sang isa ka ginakilalang organisasyon kasubong sang REACH o kon Resource Employees Association of City Hall. Bangod man sa napirmahan nga CNA, makakuha sang bonuses o kon incentives sa mga empleyado bilang pagkilala sa pagpangabudlay nga malambot ang performance target o kon nangin efficient sa piyak sang pagkamakinot sa ginhatag nga budget. Initanan ginahatag sang lokal nga panguluhan bilang suporta sa mga empleyado sang Iloilo City Hall bangod man sang dedikasyon nga ila ginahatag sa pagserbisyo sa publiko. Ginhatagan sang honorary rank nga Knight Grand Officer si Mayor Jerry Treñas sang Knights of Rizal. Ginakilala sang Knights of Rizal ang mga individual nga may dako ang hinimuan para sa pungsod. Nahibaluan nga si Mayor Jerry Treñas mas sobra 3 ka dekada na nga nagaserbisyo sa publiko hag madamos ang nabulig sa mga Ilonggo. Humalin pa sang ining konsehal pa lamang nangin alkalde, congressman kag nangin alkalde liwat sang syudad. Raise your right hand and repeat after me. In fraternal union In fraternal union with my brother knights, with my brother knights, I pledge lifetime devotion I pledge lifetime devotion to the ideals of the Order of the Knights of Rizal, to the ideals of the Order of the Knights of Rizal. Dako gid ang pagpasalamat sang alkalde sa ini nga pagkilala. Isa ng subong si Mayor Treñas sa mga ngalan nga nakapagkit sa listahan sa mga nakabaton sang ini nga honorary rank. Kaupod sa na US Secretary of State Henry Kissinger, Mayor Michael Bloomberg sang New York City, Chief Justice Hilario Davide Jr., King Juan Carlos sang Espanya, former Vice President Jejomar Binay, Governor Jerry Singson sang Ilocos Sur, kag mga anay presidente sang Republika sang Pilipinas nga sanday Benigno Aquino III kag Rodrigo Duterte. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.